Pisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, miyembro sang PNP nga nagpositibo sa COVID-19 sa Region 6 nagdangat na sa 40 Panibagong estilo sa pag-deliver sa illegal nga droga ginbulgar sang PIDEA. Sa mga balita nasyonal, Malacanang ginabisuhan ang militar nga hindi paghilwayon ng US Marine nga nagpatay kay Jennifer Laude. Malaysia ginadumilian ang mga Pinoy nga makasulod sa ilang nga pungsod. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 4, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa net. Ikaw? Good morning, Action Boy! Kagsaton yung mga ka-action. Happy Friday! Happy Friday, Action Doors! Yes, doon sa lang nag-Monday, Action Boy, no? Subong, doon sa lang ako nagambal, Happy Monday! Nakaw. Subong, Happy Friday No, na 4 naman, days Action agulan Boy. to? Yes, wala. Di wala. Oh. Kada sige dyan sa mga inadlaw, Action Boy. By the way, i-greeta natin mga ka-action yung nag-aupod sa aton subong nga aga. Kay... Ma'am Gracia Horvidalia, dra sa may silay, good morning. Kay Joylyn Sumadia from Unoarville, good morning. Kay Jennifer Bidowa, nagapamati sila dra sa may Kawayanan, Handumanan, Action Boy. Kawayanan 1, Handumanan. Kay Kawayanan 1. Kawayanan 1. Kay Kawayanan na sa Bambuan. Correct. Kawayanan 1. Sige. Correct? Yes, correct. Kaya May Saison, good morning man. Ano ko naman? Buong Mininggo. Kay Mary Jane Mendoza, mayong aga. Kay Michael Joseph Helado, good morning. Mga ka-action, Action Boy, kay Ever Pretty Dorel, Abawa. It's Friday. Happy weekend sa tanan and keep safe everyone. Keep safe man. Thank you. Kay Diding Herbulingo, morning, Bacolod, watching from Qatar, Action Boy. Good morning. Mayong aga lang dra sa Qatar. Yes. O kung ano man to nga oras, subong Action Boy, no? Good morning, Kat. Good morning, Kat. Sige, gida. Kay Annabel Ciruelo, good morning. God bless and keep safe. Action Boy and Action Dorel, thank you. Kay Gerald Guillermo, good morning sa tanan nga Bacolod noon, labi na sa mga taga Manaplahan noon. Pangapi na ta ko, no? Sige. Ikaw naman da, Action Boy. Ari na ang imo nga presidente, si Dennis. Ang akong presidente, gidyagali yan. Tingnan na. Good morning, Dennis. Iyan naman yung avatar ginagamit niyo. Katry ka na sa avatar sa Facebook. Natakan ko sa ngakon nga Facebook. Natakan, kagaling ka puro avatar. Ngakon nga Waldo, puro lang kwan. Puro lang avatar. Ang So, mo newsfeed ko bala. nga wala ko lang gin-share nga akon. Kaya madugang-dugang pa na karon, di ba? So, gin-keep ko na lang gidya ako niya. Tapos ang avatar gali na, ikaw man Ikaw na ma-edit mo sa imo. Magaling mo na. Okay. Correct. Para Kung sa ano na? Wala lang. Sino Yung ano lang, kabago sino lang lang ano sa avatar? Facebook. Ha? Sino nang avatar na doon sa pelikula na? Ambot basta ano lang na sa Facebook, no, kabago lang na nila nga. Bago nila nga Douglas Tuhan mo eh. Hindi magyedo, kano lang bago lang nga pag-anan mo sang time. Painan mo sang time. Usikan gidya. Sige, Action Boy. Sige, okay. Sakay Rose Wenner, maing aga. Sakay Remia Garcia, aga pa nagbugtaw na. Kay Wayne Gapo naka-eskwela, so daw aga pa guro daw. Okay. Kung kondisyon. Yes. Josette Magua de los Reyes, good morning. Inday Blaza,
Good morning man. By the way, si Dennis, dugay ko na gina-remind bala nga ang tarp ya, paubraya na. Kasi nin ko, agyan kalandaan ni Aksyon Dorel kung na... Kani man, galing kayo. Yan o kalapad, din ko pa gusto ka lang sa ano kalapad. Gusto mo limba kolod pa sa Enrique ang kalaparon sa imo nga ano. Gusto mong balay mo, tabunan, tas ang tarp mo. Kala. Roy Morales Dixon, Kabangkalan City, good morning. Sa kay Edwin Pineda, maing aga man sir. Now kay Shapril EAS, good morning from La Carlota. Rock Ford. Grabe no, Rock na Ford pa. Marcel Portalio, good morning from Talok, Bago City. Sa kay Giona Gion. Alex Fantes, good morning man. Kag manag-weekend na kinatuon, no? Totoy Catalan. Joe R. Talandoni, good morning. Pakigrit ang After Spring Water from Selena Holmes. Good morning dira sa inyo. Ginapukaw na ni Dennis Richard ang si Raydan Villalon. Ay yes, ang Vice. Good morning kuno sa parents niya sa Isla Verde. Ba? Di nga Isla Verde? Mga parents si Dabladamo. Arada siya. Ang parents ni Dennis? Ay, gali ka. Ay, balo? Wala. Mga tunukon, tablang nalabayan mo da? Ang Roma, gali. Wala pa rin siya pa-isla. Verde na siya, Dennis. Verde, ha? Sila inaguro nga, ano ya? Actually, Isla Verde na da, iya Birdie. Birdie. Birdie niya. Sila yung nga planeta, iya. Yes. Jun Ceballos, good morning man. Sige, ang iban later naman, standby na kita sa mga balita lokal sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa mga balita lokal. Nagdangat sa 40 ka mga miyembro sa Philippine National Police sa Region 6 kag 3 naman ka non-uniform personnel ang nagpositibo sa COVID-19. Sulod kay PNP Region 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe M. Malong, 26 ang active cases, 16 ang recovered, kag isa ang napatay. Sa 43, 3 ang gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office, kag 5 naman sa Bacolod City Police Office. Duga pa ni Malong, ang napatay ang mayara sa pre-existing condition nga diabetes kag hypertension. Nalakipan sa 43 ang 2 ka mga nagpositibo nga na-deploy sa Cebu para sa augmentation. Ang tanan nga nag-positibo siguro nga yara sa isolation facility kag padayon man ang contact tracing. Temporaryo nga gin-seal off ang bilog nga Purok Progreso, Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod matapos nagpositibo sa COVID-19 ang napulo ka mga persona nga residente sa among nga lugar. Suno kay punong barangay Lady Gles Gonzales Palen, ginrekomendar sa City Health Office ug CHO nga temporaryo i-sealed off ang bilog nga purok bangod naglapta o kunya lapta ang balay sa mga nagpositibo sa COVID-19. Dugang pa ni Palen, 150 ka mga households nga may ginabulubanta, 500 ka mga individual ang apektado sa among nga sealed off. Buwas nga adlaw, konsubong nga adlaw, magapatigan sa assessment ang CHO sa lugar. Ginkompirmar man ni Palen nga karon nga adlaw, nagwa ang resulta sang swab test kun sa diin 23 ka mga persona nga nadala sa mass testing sa ilang barangay ang nagpositibo sa COVID-19. Sandang nakibot naman si PIDEA Negros Head Nicolas Gomez matapos kung nadiskubrihan ang bagong estilo sa delivery sa illegal nga droga sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Gomez, ginapaagi na sa mga courier services ang supply sa Cebu nga nagalin pa sa Manila. Sa aligasyon kang investigasyon ni Gomez nga sa panahon sang pandemya, natukiban nga
Upod na sa biyahe ang mga shabu sa cargo courier truck sakay sa mga roll-on roll-off vessels halin Batangas pakadto sa Katiklan, Dumanggas kaga gina-pick up sa Bacolod kag probinsya. Ginako man ni Gomez nga may kabudlayan sa mga K9 units ang pagdiskubre sa mga ini bangod sa kadamuon sa mga ginapadala apang nagalaom nga madakpan away ni pagi sa ila mga confidential assets. Na-recover ang 232,000 pesos nga bilisang shabu sa operasyon sang Regional Drug Enforcement Unit sa pagpamuno ni Team Leader Police Lieutenant Thursday Castillo. Nadakpan si Erwin Agsam na subject sa bypass operation sa Carbela Subdivision, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod. Magluwas sang shabu nakuha man kay Agsam ang isa ka 38 caliber revolver, kay isa ka unit sang van, 8 ka elongated sachet kag 13 ka big transparent plastic sachet sang suspected shabu ang nakuha sa suspect nga may kabugaton nga 40 gramos. Sulo kay Castillo, malawig man ang surveillance nila kay Agsam antes nga ginpatigan ang operasyon sa iya nga balay. Kaso nga paglapas sa Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165, paghupot kag pagbaligya sang ginadilian nga drogas ang atubangon sang suspect. Magapangatubang man si Agsam sang duga kaso nga illegal possession of firearms kapag lapas sa Republic Act 10591 matapos nakuhaan sang armas luthang. Ginpaisol naman sa September 30 ang schedule sa deliberasyon ng Regional Oversight Committee para sa Barangay Drug Clearing Program. Suno kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, bangod sa panahon ng pagsaka sa kadamuon sa COVID-19 cases sa syudad sa Bacolod kag probinsya, mas ginpagkamaayo sa mga miyembro sang ROC nga ipaisol ang deliberasyon. Doon pa ni Gomez, nagapakig-angot lang ila ahensya sa mga opisyal sa probinsya para sa lugar nga pagkahiwatan sang aktibidad. Sa dugang balita lokal, patay ang isa ka drug personality matapos ginluthang sang riding in tandem sa Purok Balinday, Barangay 2, Syudad sang Bacolod kahapon sang hapon Setyembre 3. Ang napatayang ginkilala kay Felix Olvidado, 23 anyos, sang Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 2 Commander, Police Captain Leo Estopa, nagalakat sa dalan si Olvidado. Upod ang live-in partner kay isa pa kalalaki sang ginluthang sang riding in tandem. Isa lamang ka lupok ang nabatian sa mga pumuluyo sa nagluntad nga pagpangluthang. Giningagaw madala sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital si Olvidado, apang gindeklarar nga dead on arrival. Ginkompirma ni Estopa sa Aksyon Radio Bacolod nga si Olvidado ay isa ka drug personality matapos nadakpa nagligad sa bypass operation, apang pila ka bulan ang kaligad siya ang nahilway sa presuhan bangod sang plea bargaining agreement. Nakilala naman naton to nga aton nga victim nga mo si Felix Olvidado nga sang Purok Lampirong, Barangay 2, Bacolod City. Okay. Nga natiruhan ni siya around 2:45 kina sa hapon kag nagindala ni sa Regional Hospital galing lang around sa dead on arrival. Kabahin sang bayag ni Police Station 2 Commander Police Captain Leo Estopa. Patay na sang masapuan ang isa ka 49 anyos nga tricycle driver sa pika-pika dira sa may suba sang Purok Baninhon, Barangay Panukoy, Syudad sa Bacolod kahapon sang aga Huwebes. Ang biktima ginkilala kay Eric Barabad nga pumuluyo sa Purok Maynabyanon, Barangay Pahanukoy. Suno kay Police Staff Sergeant Roberto Gaurana, investigador sa Police Station 8, tatlo kaadlaw nga wala makapauli sila puluyan si Barabad. Suno kay Gaurana, gindulong sa iya classmate sa Miyerkules ang gabi si Barabad sa din siya nasapuan nga patay. Nagapati si Gaurana nga posible ginatake sang high blood ang biktima nga nahulog ini sa pika-pika sang suba nga nagresulta sa iya kamatayon. Ginpangabay ni Gaurana ang pamilya nga ipa-autopsy ang bangkay agud may baluan ang kabangdaran sang iya kamatayon. Isa kami tudyo sa story sa kuwan, nagdag. Magdala sa mayo sa yan na maestro. Oo. Ang aton ko nga paglantaw sa yan na Oscar Kwan, wala man siyang pasibong nga pa-outlet. Pero pakalakan tagkito sa check para ma-determine ka kung ano kita niya nga posible. Ang kabayan sa pahayag ni Police Staff Sergeant Roberto Gaurana.
Temporaryo naman nga ginpasira ang opisina sa Bago City Disaster Risk Reduction Management Office matapos nagpositibo sa COVID-19 ang ila 3 ka nurses kag isa ka utility. Sulo kay Bago City Mayor Nicolas Yulo, nagumpisa na sila sa contact tracing para sa mga ka-contact sa 4 ka nagpositibo kag magapatigayan man sila sa assessment. Dugang pa sa alkalde ang wala madala sa contact tracing ang mahimo makabalik sa trabaho matapos ang 2 tubtub 3 ka adlaw nga assessment nga ila patigayunon. Naibaluan ang mga frontliners nga nagpositibo ang nakigbahin sa mass testing nga programa sa nga probinsya. Panugyan ni Yulo hindi maapektuhan ang trabaho sang CDRRMO bangod maiban nga mga units ang magabulig kag mag-obra sang ila trabaho. Ginbulgar ni Yulo nga sa 800 nga target sa mass testing sa syudad, 318 lamang ang nagpa-swab test. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa panahon subong sa new normal ang paghalang sa ato ni kay lawas ang Malacanang ginabisuhan ang militar nga hindi pahilwayon ang US Marine nga nagpatay kay Jennifer Laude. Samtang Malaysia, ginadumilian ang mga Pinoy nga makasulod sa ila nga pungsod. Detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Pride! Sige, good morning gyapon sa aton dira nga mga Facebook followers. Kay migo ko Roberto Juanbol Gallo, good morning. Wengski Lim Morales, good morning dira, kumusta ka mo dira? Rose Wenner sa Germany, ginatamyaw niya gili ang iyang mga batch sa high school. Batch 82 ni sila mo sa Ramon Torres National High School. Kami ya batch 81, sila ya 82. Okay. So hindi ka mo dungan? Hindi kami dungan. Kay batch 82, batch 81 ka mo? saya 81 kami. Yes. Una kami sa ilaya. Yes. Hila ni sunod na ni sila. Kalay. Kay sis Viola Baloyo Eras, good morning. Kay migo naton Ricky Malala sa office ni Congressman Greg. Yes. Good morning man sa imo. Edwin Miranda Senior, mayong aga. Sa kay June Sibalyos na kita, no? Kay na. Correct. Watching live, Ibi Magalona. Great ko lang Sibalyos family. Salamat, gid halong gid kamo always. Salamat. Jocelyn Aresivita Olak. Sa kay Mike Javier. Olive Prado Gargaritano. Watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Si Olive Gargaritano sa Riyadh ni sa. Vanessa Mayo, ari na siya. Oh my gosh, looking forward for this weekend. Happy Friday na da sa inyo and good morning Action Boy and Team Beautiful
Dorel. Fall na fall ang outfit. Fall na fall ang outfit. Ay, yes. Gapon niya Na-notice yung hilig ko sa mga fall. Gapon si Aksyon Eden, kung ano mo spring man. Spring. Kaya mo na sa spring, summer, fall mo na sa? Dolain pag ginagawa. Pareho na. Makomment na lang winter, kasi mabalik. spring, summer, and fall daw. Kung guro daw, lain guro ay. Lainay na sila. Lainay guro ang fall. Correct. Ikaw yung fall ang imo. Amo na sang time nga ang mga ginatawag sa fall guro, kaya amo na sa time nga ang mga dahon sa Kakalagas. Kakalagas. Yes, perfect. Kung spring yan mo naman yan Nga bloom. Kesa lain, no? Muna siya gali. Correct. Di na to? Ang avatar ko is for fun. Yes, Virgie correct. Tanaya. Barangay Bantayan. Hello ko Barangay Bantayan. Sa din nga Barangay Bantayan sa Kabangalan. Pwede Bangkalan. man. Barangay Bata, Kabangkalan Kay Adam Villarte Condes, Action Boy, araman siya. Si Pats Kiko, araman from Qatar. Kadamo sa nagpamati sa halin sa Qatar, no? Kay Michael Kamalon, good morning, Action. Shout out lang kay Jero Katapang, cashier. Gamonitor sa Shell Tangob. Yes, ang Shangel. Shell Tangob, Action Boy. Gintingog po ang Tangob kag Shell. Shangel. Kay Jared Hebron Tiles, dra sa may Cebu, nagapamati siya. Good morning. Kay Aiza Manoho, kay Klein Cabaron, kay Der Camper. Good morning from OBI, Connection Boy. Anong OBI? OBI. Di na OBI. Rodel Benafe from Semerara. Kay Virgilia Pedrosa. Di nga si Mirara. I don't know. Panong duwa na yan. Kay Lilibeth Ninya, good morning. Agustin Torres, good morning, Action Boy and Action Dorel. Pag-greet lang kay Sir Manuel Edrada sa Punta Taytay. Stay safe and God bless you all. Halong gid. Yes, correct. Prayer gid ang aton powerful weapon. Correct. Kay Aiza Manoho, Ati Puluan, Bago City naman siya, Action Boy, nagapamati sa aton. Kay Juan Agustin, kung saan ako resume sang flight, Bacolod, Manila, Bacolod, wala. Pagid, no? Kung commercial flights. Yes. Kay Jessie Aposaga, mayong aga. Kay Mark John Daniel de la Cruz, dira sa may Cadiz City. Kaya June Rose Rolgav, watching naman from the town that never sleep. Town of Ihodipunggol. Ihodipunggol. Hinigaran. Mas lang pa naman lang Ihodipunggol, ya. Galer. Sa Hinigaran, Wala na sila kakatulog to? Ang banwa lang ang walang katulong tao. Ang banwa lang. Gali, abi kong tao. Kay Mary Jane Town Mendoza. that never sleeps sila mo. Hindi sila kayo may city that never sleeps man mo. New York, di ba? New York. Correct. Kay Miss Seven Heaven, may aga, ano ni hambal ni Dennis? Birdie, amo na. By the way, parente. Parente Hindi parents nan. Parente ha. Parente gali. Yes. Ano ka naman nga ang atod nga mata. Kagagmay di sa amo niya mga font. Sige. Good morning anay sa kay Juan, kay si Kate Cardones, sa kay Ramona Villanueva. Mon, good morning dira sa imo. Kay Ray Gumayan. Mayong agaman, amigo ko ni nga taga Bago. Keep safe lang kamo dira, kay ari gini siya sa kwan mo sa I think sa LCR ni siya. Kay Ronnie Vega, good morning man. Kay Cecilia, Action Boy, Kabukos, dahil sa may hinubaan na Gross Occidental, nagapamati siya. Kay Richelle T, mayong aga, Action Boy from Domos di Father Silay. Domos Day. Domos di Amo na yung Father. mga, Ano siya? amo na yung ina-staran sa pare, lang nag-retire na. Kung retire ka nito, okay. Domos Day, House of God. Domos Day. Okay. Ang Domos is house mo, ang Day is God. Okay. Sige, standby na sa mga balita national. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gina. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkwestiyon sang kampo sang pamilya sang transgender Pinay nga si Jennifer Laude ang mando sang korte nga temprano nga paghilway kay US Marine Lance Corporal Joseph Scott Pemberton nga na pamatbatan sa kaso nga pagpatay sa biktima. Ini matapos ginpaboran sang Olongapo Regional Trial Court ang motion ni Pemberton nga temprano nga paghilway sa idalom sang Good Conduct Time Allowance o kung GCTA. Sunod kay Virgie Suarez, abogado sang pamilya Laude, questionable ang ebidensya ang ginaligar maayo nga pamatasan ni Pemberton sa sulod sang presuhan. Ginadudahan Manila nga wala sa rekomendasyon ang screening kag evaluation committee sang Bureau of Corrections. Sunod kay Suarez, nag-file sila sang motion for reconsideration bago nagapati sila nga nagsala ang korte kag may sala sa pag-apply sa GCTA. Oktobre tuig 2014 sa nakita ng bangkay ni Laude sa banyo sa isa ka hotel sa Olongapo sa din nag-check-in iniupod si Pemberton. Si Pemberton ang nakapreso karon sa Campo Aguinaldo. Ginabisuhan sa Malacanang ang militar nga hindi paghilwayon sa pagkapreso si US Marine Joseph Scott Pemberton bangod hindi pa pinalang desisyon sa Olongapo City Court. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, ginpabalo siya sa Bureau of Corrections na ginabisuhan sila sa Department of Justice nga hindi pagiproseso ang paghilway kay Pemberton samtang may pending pa nga appeal sa desisyon sa korte. Nagpanugyan si Roque kay Armed Forces of the Philippines spokesman Major General Edgar Arevalo nga hulaton ang resolusyon angot sa motion for reconsideration antes hilwayon si Pemberton. Unang nagmando si Olongapo Judge Rolin Guinness Habalde nga si Pemberton ang hilwayon bagod na qualify ini sa Good Conduct Time Allowance kung GCTA. Suno pa sa korte si Pemberton ang naka-full payment na sang pila ka milyon sa damages sa pamilya sang iya napatay. Ginarespeto naman sang Malacanang ang desisyon sang Malaysia nga ginadilian ang mga makasulod sa mga pungsod o kung ginadilian ang mga Pinoy nga makasulod sa mga pungsod. Ini bangod sa mataas nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque nga nasubuan siya sa desisyon sang Malaysia apang wala sa may mahimo ang pungsod bangod sa sining sovereign decision. Magluwas sa mga Pinoy ginadilian man sang Malaysia nga makasulod sa ilang teritoryo ang taga-India kag Indonesia. Nalakip sa mando sang Malaysia ang mayara sang long-term passes, mga estudyante, expatriates, mga permanent resident visa, kag mga miyembro sa mga pamilya o kung bisan ang mga miyembro sa mga pamilya sang mga Malaysian. Naglambot na sa 228,403 ang confirmed COVID-19 cases sa Pilipinas matapos nga nadugangan sa 1,987 ka bago nga mga kaso. Ang pungsod ang nakapatigay na sa COVID-19 testing sa 2,536,297 ka mga tao. Sa report na ginpagawa sa Department of Health, nanguna ang NCR nga may pinakamadamong bagong kaso nga may 818, sunod ang Cavite nga may 153, Laguna nga may 125, Negros Occidental nga may 122 kag Rizal nga may 78. Sunod sa DOH, may 880 nga duga nga nag-ayo sa Balatian o kung Kabug-Usan nga 159,475 ka recoveries. Nadugangan sang 68 kabag o nga napatay bangod sa virus sa pungsod o kung Kabug-Usan nga 3,688 ka death toll. Ang Pilipinas ang may 65,240 ka aktibo nga kaso. Pahamtangan naman sa quick response code sa mga establishmento kaangay sa malls, bangko kag restaurants ka mga public transportation units agud makabulig sa contact tracing nga ginapatigayon. Sunod kay National Task Force on COVID-19 Testing czar kag Deputy Implementer Vince Dizon, mas madasig ini kumparar sa manual recording sa impormasyon sa mga tao nga makatuga pa sa posibleng transmission sang virus. Duwa pa ni Dizon, kung ma-implementar na ini, pagsunod sa mall, kinanglan lamang maggamit sang camera sa cellphones, kagawaan sang picture ang mga QR code nga mag-direct sa user sa stay safe kung dinibutang ang detalye sang user para magamit sa contact tracing. Magasapol man ang Department of Transportation kung butangan sang QR codes ang mga PUJ kag tricycle. Pasiguro ni Dizon nga mga impormasyon nga ginabutang sa application na ma-access lamang sang gobyerno nga ginadumala sang Department of Health kag Department of Information and Communication Technology. Kag sa katapusan nga balita national, hindi ma-access ang website sang broadcast giants nga ABS-CBN kag GMA kahapon adlaw Huwebes. Pila ka mga social media users ang nag-report nga may problema sila sa pag-access sa website. Sa statement na ginpagawa sa ABS-CBN, pagi sila corporate communications head nga si Kane Chua hindi
access sa website o kung ang hindi pag-access sa website ang bangod sa technical problem nga na-detect sa aga Huwebes. Sunod sa network, ilan na resolve kag na-restored ang sites pero may pila sa gihapon ka mga users ang hindi maka-access sa site sa masunod nga 24 oras. Ginembestigahan na sa network ang rason sa insidente kag nagpangayo sang pasaylo sa publiko. Makaligan ang pila ka oras, nagbalik man sa normal ang website sang GMA. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Kag sa aton mga kaaksyon nga nagapangita sang kape nga Inyong ipapatiyan ang mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.